mayong hapon sa itong mga pinalangga nga mga tag palamati. Kamusta ang aton nga mga kaaksyon sa Lunes naman, no? Nga edisyon sa nga This Is My Life. Hulyo 18, tuig 2022 kita sa karon. Ang mga kaaksyon naton nga nakatutok na, halin kay na, from sign on to sign off. Nga pag-monitor diri sa mga program sa nga Aksyon Radyo Bacolod. Kamusta man ang mga ka-aksyon naton nga ara pa subong nagasulay kay hindi naton malikawan ang pag-ulan-ulan bala. No, Action James. Ang maulanon nga tiyempo hindi malikawan. Kay man may pila diri ka mga area sa Bacolod, subong man sa Negros Occidental nga naga-eksperyensya isang maulanon nga panyempo. Ang masubo pa kun kaisa kun malabayan gid bala sang pagbaha. Labi na gid sa mga nabukid nga lugar. Amo na ang mas kululbaan labi na sa mga naga-elastar sa mga low-lying areas or mga nanubuan bala. So anyway, pray lang kita kag monitor dako man nga advantage ang pag-monitor sa inyo dayatag sa mga transistor radio agod nga mangin updated kita kung ano ang status kung ano ang status kag ti para maka-preparar kita. Siga sa subong nga hapon mangin kaupod ninyo inisi indayan talos tanay kay Tita Wilma Sugaton. Ara lang sang na trabaho si Tita We. Mabalik na siya. Di ba, Action James? By the way, sa aton galing nga mga OJTs, mayong hapon sa inyo mga beautiful and handsomeness OJTs. ang isa ka OJT kilala ko Tutusay sa pihak. Pang siparar papel. Naga-monitor ng iya nga iloy. Si Chay Merly Sino. Dira sa may Sitio Kabura. Lawag ko gibalaan ni karon taga diin man ko. But anyway, sige salamat gid. Sa mga OJTs naton, kadamo sila subong. From TUP, 3 sila. From UNOR, 3 man kag ang iya ka STI is 3 man sila. So siyam gid sila. Nadugangan ang joke lang. Just kidding. Teka mo study ang inyo man nga pag diri ko danay sa mga taga TUP. May isa diri isang nakaupod sa ilang during election Action JM, no? May isa diri nga nakaupod during election wala. Sinto nga ngalan niya sa to? Ang blonde hair bala? Sinto nga ngalan niya to? Nalipat ka na Action JM. Lipat man ko gani pareho ta. Ito ba lang cute nga babae nga blonde JM? Wala mo na siya nadumduman. Sino ngalan niya? Atong nag-OJ, ang during election. Si Micaela. Wala siya ya? Wabi ko wala siya. Ang cute man tong na bata. Makahamba ko cute. Kadako gid sa akon. Sige sa aton mga ka-action. Nag-open up lang ko kaya ang aton yung mga OJT subong. Di marender sila sa pila ka oras na ang iban sa amon nga technical department, ang iban ti syempre sa news department kay ara sila sa ang ila kurso is Mascom. Ining sa technical engineering ata ni sila. And then ang sa bahay naman niya sang STI is related man on communication. No? Ang ila yang mga kurso. So, hopefully in the future makabasi sa mga masunod nga tinuig. Isa na kamo diri, part na kamo sa family sa Aksyon Radyo Bacolod. Diba? Why not? Sige Sa mga ka-aksyon natin nga naga-monitor via Facebook Live, relax lang kamo dra. Kay karon lawagon ko inyong ngalan isa-isa. Sa mga magapadala man sa ila karon iya nga mga messages, mga yo ko da Action James ang pula nga cellphone.
ang red nga cellphone. Okay, pangbasahon ta na karon para wala may magsunggod. Sir 963-75-70874. Amo na ang text hotline sang action. Hindi ko na malambot yan. Sige, thank you. Amo ng text hotline sang Action Radio Bacolod. Sa liwat, Sir 963-75-70874. Alauna 51 na kita. Pero pasensya sang ako niya tingog. Kaya ka-cute man sang ako niya tingog. Nag-usog man guro subong, no? Basta tig-ululan gani. Doon di gid malikawan nga ano ka man, may batsagun ka man balahaw. Labi na kati syempre mag-expose ka, like magbiyahi ka, no? Sa mga makaupod mo dira, no? Bisan ara ka pa sa office or what, diba? Hindi kita malikawan. As long as may ara ka lang sang kinainom nga vitamins. Okay, bisan ano pa na kuno ka budlay. No, bisan ano pa na ka budlay. Basta bakod lang imo yang immune system. May batsagon ka pero hindi tama. Sige. So, sige sa aton mga ka-aksyon. Sa liwat, relax. Sini nga hapon, akon i-share sa inyo, anay. Kay, di ba, subong, duka grabe, no? Kung nagasaka ang case sang COVID-19, mamonitor man naton nga nagasaka man ang kaso sang dengue. Di ba? Amo ni ang isa man sa dapat naton hatagan igtalupangod labi na gid sa mga ginikanan, no? The usual nga kung kaisa tiniran bala sa mga lamok ng mga lugar madulom nga bugnaw or ni gani inang ang wala na bala na usar nga goma. Kung kaisa mabutnangan tungod kay ti gaulan-ulan, mag-unay dira ang tubig. Kita mo na lang may pitik-pitik na. Ay, pasensya sa mga nagkakaon. Basi may nagkakaon pa sininga inoras. No? Pero anyway, amo na siya. Isa sa mga ginahalinan kung kaisa nga nagadamo man ang lamok. So, subong, area diri kita ya sa aton mga ka-aksyon, no? Para ipabalo-bala naton kung ano ang mga pwede naton himuon or pwede naton kaunon kag pwede naton inumon labi na, no? It's either nagka-dengue ka or wala pa, 'di ba? Para iyang preparasyon. No? Kahit hindi gani malikawan kay tig-ululan. So, ari, ang nagapanguna gid dapat naton nga tandaan, amo ya ang pag-inom sang madamo nga tubig or bastante nga tubig. Inabangod ang pag-inom sang bastante nga tubig. Sa sina nga pa maagi, mapataas ang platelet platelet count kag bangin hydrated ikaw. Mas maayo man nga mag-inom sa mga electrolyte drinks. Kita nyo na no, sa label sang kada mga ilim nun. Mangkot ka mo gani sa inyo ginabaklan. May i-refer na sila sa inyo nga pwede ninyo inumon. Inabangod, magluwas nga kakas ina siya sa nga imo ya kauhaw, makabulig man agud nga makarecover ka, no? Nga ma-feel inan liwat ang mga nadula bala nga fluids and electrolytes sa imo ya nga lawas. Likawan ang mga maka-dehydrate bala, no? Nga mga ilim nun like tsaa, kape, mga alak kag soft drinks, no? Amuni kun kaisa ang cosman kun nga naga-nubo, kun kaisa naga-experience bisan gani wala ka sang anuman nga mga balatian pero kung pala inom kasi ni may batsagon ka kid sa ulihi. So amo na, tubig pinaka-importante gid sa aton. Ikaduha, ang pagkaon sang prutas. No? Ang pagkaon naman niya sang prutas makabulig,
no? Ilabi na gid ang mga watery fruits like watermelon o sandia na sandia bangod syempre sa sustansya nga nagahatag or ginafeel inan man no ang mga nadula dira nga mga fluids kag ginadetoxify ang aton lawas. Dala naman ang mga prutas nga manggaranon iya sa vitamin C, like mga lemon, calamansi, orange. Diba? Dako nang mabulig sa aton para iyang madamo kita sang may mag-gain nga mga vitamins and also makabulig pa agud iyang ma-detoxify ang aton lawas. So na-mention ko ang watermelon or ang sandia. Ang ikatatlo, mag-inom sang husto nga bulong. Damo gini ang nagaka tawag ni ng propawala lang blahaw. Kay kung kisama baka lang ya kung ano lang ang available amo na ang inumon. May times man nga kung wala na gid lang wala sang sang doktor, wala sang reseta halin sa doktor, amo na ang mabudlay. Di wala ka kahibalo nga taas nagli nga dosage sang bulong ang imo ginainom, sige ka lang inom, ulihin may batsagon ka na. So sa aton mga ka-aksyon, mas maayo gid kung pwede pa lang kung budlay gid nga maka ka sa mga doktor, no? Sa mga medical professionals. May mga kabataan na subong iya nga syempre Google, diba? Search danay kay Mr. Google. Kung ano ang purpose na, diba? Kay para mahibaluan mo kung inabala okay siya or safe pa siya. Kay for sure kung i-search mo na siya, may mga may mga doktor man na, di ba? Damo kag dahil may makitaan kung sino ni nga mga doktor ang nag-recommend sa amo nga bulong para sa ni siya, gina-explain man kung ano na siya nga sahi isang bulong, no? At least may idea ka lang bala, di ba? Kay importante ginaya nga kahibalo kita kung ano nga bulong ang ginainom naton kay man kung wala kita sang idea, may tendency nga sige lang kita inom, wala kita kahibalo nga may other negative effect pag siya gali sa aton lawas. So make sure gid naton mag-inom sang husto, di ba? O husto iya nga bulong para man sa imo nga ginabatsyag nga sakit. Ang ikaapat, magkaon sang utan. Mga OJT diri namon, gakaon ka mo utan? Oh, nice. Ining duha gakaon ni utan? Oh, importante kita magkaon sang utan. Kay man kung halimbawa biyang isa bala ka persona is nagka-dengue, may tendency nga di ba ganubo yung mga platelet, no? So, ang pagkaon sang utan, hindi ka bala mapili. May mga tao di nga mga pislian. ang ginsaylo, ang ginbuslan mo na bala. Nan. Naamo na sila, duhag na sila. Gabi pa ng amon nga di sa una sa ila. Pero doon hindi mo gid mapakaon. Sabaw lang na ilang unon nga duwa. Di ko lang pag-iambal kay basi ikugon ko din nila. Sorry. Pati Sa una no, importante gid ang pagkaon sang utan tungod man manggaranon na siya sa mga antioxidant, mineral kag vitamin K, no? Ilabi na ang broccoli, agud yan nga ma-regenerate ang platelets. Ang ikalima, likawan ang mga fatty foods. No? Aton tandaan niya, hindi lamang immune system ang ginaatake sang dengue. Kundi pati man galing aton nga atay. No? Ginapasaka
sang dengue ang liver enzymes sang isa kuno ka pasyente, labi pa nga ginahatagan siya sang nagkalain-lain nga mga medikasyon. Gani, kung pwede pa lang, hindi pagtagaan or likawan anay ang mga fatty foods. Familiar na ka muna mga matambok nga mga pagkaon. Ano ay hanang number 1 yung nagasulod sa iyong kaisipan? Baboy. Diba? So, importante likawan. Kaya, actually, kung magmasakit kita, manotice man aton nga duga less ba lang aton nga gusto nga mga pagkaon. Labi na gid ang mga dukaparat, pangitaon pagani kahang pagkaisa. Dasig ko nung magkaon ko ng mga kahang, dasig ako nung mag-ayo mo. Dugang tangsa. Pati, joke lang. Pero to, jagaluha ang ginaya ko magkaon, kaya kakatumbal. Ang ikaanom, hari, familiar ka mo sang itlog kapugo. Ang gagmay nga itlog. May dako nga itlog, may gamay nga itlog. Kapugo. Itlog kapugo magkaon sa sina kay man manggaranon gali ina sang protina, vitamins A and D, kag isa man ka antioxidants. So, advisable ini nga kaunon labi sa mga dengue patients para man nga kay amo na mention ko kaina kung nagamasakit ikaw, limited ang gusto mo nga kaunon. So, may tendency nga manginpislian ka sa imo kaunon. May ara nga gusto mo gina siya nga mga pagkaon, pero kung magmasakit ka, duga alang-alang ka. No? Jutay ng kaunon mo. Like, pinaka-maximum mo nga kaon, 3 to 5 katimo, di ba? So, may tendency nga magnubo man ang mga kinahanglanon mo nga vitamin sa lawas. So, importante, try to research lang sa iba niya nga mga pagkaon, no? Agud yang bisan pa paano, no? Bisan pa paano, ma-feel inan ang mga nagkulang nga mga pagkaon sa imo lawas. Labi na gid kung nagmasakit ikaw. So, sige. I hope nakabulig na sa aton mga ka-aksyon, no? Ang pila ka pwede nga kaunon kag pwede naton inumon agud iya nga mapahagan-hagan or pwede nga malikawan ang dengue nga balatian. Kay kabudlay kung magka-dengue. Honestly, isa din namon kaupod masakit iya nga bata. Budlay kay magsulod ka sa sa hospital kay ara pa subong ang COVID. Abi ko gani easy access na. Baw, kinahanglan mo pa nga magpa-swab. Labi na kung nakasulod ka sa mga private hospital or even siguro mga mga public hospital. Kaya syempre si hospital panigana man na kay lain-lain nga mga tao ang nagasinulod dira. So, sige. Amo na ang pila ka mga impormasyon nga i-share na akong subong sa inyo or gin-share na akong subong sa inyo. Hope nga makabulig ina sa aton yung mga kaaksyon. Labi na gid sa mga kaaksyon man naton nga may ginabatsyag, no? May ginabatsyag nga pila na ka mga sintomas. Action Radio Philippine Standard Time, 2:05 na kita. Or by the way, lang sa aton mga ka-action ha. This is a good information lang, 'di ba? Kay may pagnubo ya sa presyo sang gatong buwas nga adlaw. Yehey! Ikatatlo nga semana. Nga nubo presyo sang gatong. Sa gasolina, may pagnubo sang 5 ka pesos. Sa diesel, bisan gamay-gamay lang importante ng nubo no? Pray lang naton nga magsigi-sige. Sa
Sa diesel is 2 pesos kada litro. Kag sa kerosene naman is 70 centimos. 70 centavos pala. So, amo na ang panibag-o yung price adjustment ipatuman lasay sang aga buwas nga adlaw except sa clean fuel kay ang clean fuel usual gina sila nga naga-implement sang changes saka man or panaog sa presyo at 8:01 at the same day. Amo na ang pila ka mga information subong para sa aton mga kaaksyon labi na gid sa aton mga motorista. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:06 na kita. Sa akon nga panumbalik, standby sa aton yung mga ka-aksyon, no? Labi na gid sa mga mahilig magpamati sa mga istorya. So, isa diri kasulat ang akon man nga pagbasahon, nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Standby! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ato pa nga ang hangkat mga true hero. Sa neuropathy, hindi magpapago. Kada mapinhod, mag-alay. O may tuslok-tuslok na mabatsyag. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Mayong hapon sa aton mga ka-aksyon.
Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Ano ba lang nga vitamin C ang dapat mo pilion kag saligan? Una, dapat vegetable capsule ang gamit. Ikadua, dapat non-acidic. Ikatatlo, dapat dali matunaw. Kag ikaapat, dapat doctor's recommended. Gani, isa lang ang dapat mo saligan nga vitamin C. Dapat Life C. Sigurado nga protektado ka batok sa pathogens nga nagatugas ang balatian sa aton lawas. Diri na kita sa Life C. Life C. Kag para sa libre pero quality nga medical check-up po ng mga medical doctors, magkadto lang sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Call or text 0909-836-6175 or 0938-372-3997. Life Extension Clinic, combining conventional and natural medicines for longer life. Life Extension Clinic, bridging the gap between health and sickness for free. Kag para sa mas epektibo kag garantis. Valing, sakto di pagbasa ko. Sa Belieza Brothers, Sangkada City, kag kay Samantha Isabel sa barangay Kabankalan City. Salamat, Ged. Patamiyaw galit ni Sir Meliliho, ang boss niya kuno nga si Lito Baba today. Happy birthday. Sakay Sakay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon man. Kag salamat sa pag-monitor. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Ma'am Juvie Munares, good afternoon. Salamat gid sa pag-monitor. Mary Grace Ruiz, mayong hapon. Liog lang ko greet sa hinablos ko sang ika-5th birthday. May Sander Naval Baran. Salamat. Happy birthday dira sa kay Sander Naval Baran, no? Sa barangay 10, Victoria City. Sige Thank you so much, Gid, sa inyo yung pag-monitor. So, standby lang, no? Share man ka mo karon sa inyo iya mahatag nga advice sa aton iya nga pagbasahon nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Kag Life C, ang pinakabago kag pinakaepektibo nga vitamin C subong. Kag aton man pamatian ang recommendation ni Dr. Manfred Marpa. Madamo sa mga users naton sang Life Extension Vitamin D3 ang termi nga nagapamangkot kung may isa pa kuno ka supplement nga pwede nila idugang sa ila na gina-take nga Life Extension Vitamin D3. Ano ini? Well, base sa mga pagtuon sa malawig na tion, kung may isa pa ka supplement nga pwede ninyo madugang sa inyo Life Extension Vitamin D3, amoy ni ang Vitamin C. Ang Vitamin C Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa Programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Indayan. Oy, by the way, mayong hapon dili sa kay Ma'am Yolanda Pasamante sang Bago City. Always good siya kakabatian daan. Tamyaw niya kuno si Nelson Malba, no? Nagapamati gid always sa program. Sige, salamat gid. Duwa lang dugangan ko lang karon ha. Pakigreet tita ang mga youth sa Hacienda Baksay, Purok Rosal. Gabi nga mga sige-sige na gid ang pag-improve sang organization. Salamat. Sige, halin na kay 1651. Sige, thank you so much. Karon lang hang iban. Dili kita anay sa pagbasa, no? Sa isa ya ka sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, no? Ang aton nga letter sender isa ini siya ka babae. Okay. To naglibog ng ulo ko sini. Aha. Action na Oliver do hindi ko di maintindihan ang aton nga lang gid action Oliver mapa-assist ko danay simo ko do naggamo di ko. Hindi ko siya makitaan kung diindi ang akon nga tumukon. Ay God, open naton sa iban be kay budlay. Okay, sige, standby sa aton yung mga ka-action. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, okay. Ang aton nga letter sender sa subong iyang hapon nagpatawag lamang sa kay Celis. Ang sulat ni Celis nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo program sa This Is My Life. Tita, tawag lamang ako sa kay Celis. 21 anyos. Bangod tita nga nagdako ako gikan iya sa pamilya nga halos ang pagtinguha. Para lamang nga malambot ang ambisyon. Tungod tita,
Gamay pa lamang ako, gusto ko na gid iya nga magpatukod sang isa ka negosyo. Kaga gusto ko kabuligan ang akon iya nga ginikanan o ang akon mga ginikanan nga makatibawas sa kapigaduhon. Hindi man sa pagpadayaw, pero tita, may talento ako sa pagpanahi. Kag sa maayo nga palad, madamo ang nagapatahi sa akon. Rason, kun nga nakatipon ako para iya sa akon nga pag-eskwela. Ang akon iloy, isa ka tindera. Anog baligya sang isda, tita. Kag ang tatay ko naman, tricycle driver. Sang makatapos ako sang high school, tita we, dako man ang akon nga natipon. Kag ini ang gingamit ko para makapa-enroll sa kurso nga Business Administration. Tita we, una nga tuig pa lang sa pagtungtong ko sa kolehiyo, nakilala ko si Fernan. Ang iya kurso, accountancy. Nangin kami kag may natabo sa amon. Ang isa pa, tita, is nagbunga ang amon nga paghigugmaanay. Nagbusong ako. Apang ang natabo, ginapaseparar kami sang amon na mga ginikanan para matapos ang amon pag-eskwela. Wala man sang problema kung tani para sa duha ka partido. Pero ang isa iya ka problema, tita, nga ginabaisan kung kay sino dapat magakadto. Ang subong, isa ka tuig namon nga bata. Tita we, ano bala? Or ini ang akon man nga ginaproblemahan sa karon nga gusto ko man mapangayuan sang advice. Tita we, salamat sa pagbasa sang akon sulat. Ang tagpadala, Celis. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:24 na kita. Amo yadto ang isa sa mga sulatman, 21 years old. Nagka-problema kay may arat na sila sang bata. Galing kay tigid na paseparar sila bala. Ang ginakabalakan sang aton letter sender kung sinugid sa ila, no? Kung sinugid sa ila ang may right sa ila iya nga baby. Karon isa na katuig ang edad. So sige sa aton mga ka-aksyon, bukas no, ang aton iyang text hotline para sa inyo man mahatag nga advice. For sure ba damo kamo familiar kita sa mga amo nga sitwasyon. Ag kumbaga additional nyo pagid nga advice. Labi na sa mga pamatanon subong. No, nga hindi nga pila pa lang ang edad. Iban below 21 pa lang gani. No? Gaka-distract na sa ila iya nga pag-eskwela. Kung kay sa atin naga-lead na nga temprano nagapamana, temprano nagapangasawa. Kay man may bata na. No? At early age like 15, 16. Amo na ang aton iya nga istorya sa subong hapon. So sa liwat sa mga ka-aksyon naton,
feel free sa paghatag sa inyo yung advice sa aton text hotline 0963-757-0874. Pwede man kamo sa aton nga Facebook live, maka-comment kamo dira na. Sige. Sa wala pa, ang basa ko ni Danay. Sa mga nagpatamyaw. I-try ko Danay i-refresh niyo. Kaya para magsulod man ang iban yung mga messages. By the way, mayong hapon lang nasa kay Ellen Pagaduan Baldove. Parkon, Gipulani, kag Apungan, Fam, sa Hacienda Alicia. Sige, halin na kay 1685. Salamat, Kier. May kasugpon. Tugal ang message ka, Ina. Sige. Thank you so much, 1651. Hindi lang magtawag, ha? Padala lang sa message. And sa mga ka-action manaton, no? Diri sa Facebook Live, magpadala ka mo sa inyo yung mahatag nga advice sa kay Tita Wilma. No? Ang mga nagpag-greet na karon sa mga birthday celebrants, karon lang na. Diba? Tagan ta na time gid. Uy, by the way, si Ma'am malipatan ko man. Si Ma'am Rona Hida Trava, always monitor dira sa may Valladolid. Napodya ko no si Tatay Teddy, Mary Grace Crisostomo. Sige, salamat sa inyo nga pag-monitor. Alas 2:27 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sige, antes man ang inyo yung mga ipadala man diri, no? I-share man ninyo nga advice. Dili ko anay ho, sa pagbasa man sa mahatag yung advice ni Tita We sa aton nga letter sender sa kay Celis. Mayong hapon si Celis. Kag salamat, no, sa pag-share sa imong diri nga problema diri sa This Is My Life. Abi mo, Celis, tungod baby pa, 1 year old, ang inyo yung bata nga duha ni Fernan. Ako ginaya or nasaad sa layi nga ikaw ang may kinamatarong nga maghatag proteksyon sa imo nga baby. Diba wala man sang problema in terms of pagpa-separate sa inyo nga duha, kay ang tuyo man lang is mapa-eskwela kamo makatapos kamo sang inyo nga pagtuon. So may tendency or pwedeng-pwede gid nga makabisita si Fernan, di ba? Actually, sa akon nga pagbasa sa imo yang nga sulat, mayo lang gani kag may mga ginikanan pa kamo. No? Nga kahibalong maghangop. Kay honestly kung sa iba ni may tendency nga palayason. Hambay bala nga gin pa eskwela ka. Nga nag-amo ka ni. No? Gin pa eskwela ka, may ara na sang husto nga panahon para dira nga agin una mo na. So kabay nga magaserbi man ini, no, nga leksyon labi na gid sa mga kabataan subong, not all, pero may mga kabataan gid kun kaisa damo man gid bi mga reason kun nga nagaka-divert ang ila atensyon, pero importante gid ang pag-guide sang ginikanan. No, kay kung wala sang ginikanan, buka budlay gid tudod honestly. Budlay kung wala sang ginikanan or guardian nga mag-guide sa imo, kay nga may tendency gid yang bisan tuod nga napainsyakto mo ang dalagan sang imo nga pangabuhi, pero na blang naka-experience siya ka sang mga negative memories sa imo yang kabuhi. So sige sa kay Celes, saliwat salamat gid sa pag share man sang imo yang istorya diri sa This Is My Life.
Si Ma'am Inday Plaza. O, salamat man sa pag-monitor. Okay. Gina-check ko ang sa pihak tang paano kakalipatan ko abi nga may ari pa ko digli sa pihak. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:31 na kita. Sa ako niyang pagpanumbalik, standby sa ato niyang mga ka-action. Labi ng mga nagahulat dira sang ila yang nga mga horoscope. No? Lingaw-lingaw sa subong man nga adlaw sang Lunes. So, sa liwat, standby. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw. Tubtub sa katubtuban. Dungan sa pagtugas sa Diyos. Mayong hapon sa kay Dondon Pilyado Elekin. Sige, salamat. Ma'am Inday Blasa, good afternoon. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Balya, nailapin na ito, naikadukatulogid. Good afternoon, Inday, and please greet my first cousin, Ninfa Malaka, on her birthday today. Likewise, kay Carlo Arsenio of RTC Branch 47. And my classmate, Julie Filoteo Asan, on their birthdays today. Thanks a lot. God bless everyone. Happy birthday sa tanan nga nag-celebrate sang ilakadlawan. Subong iya nga adlaw. Sige, si Sir Eddie Lawos, mayong hapon man, nag-monitor upod kay Nanay Isabel Kunuhua sa may Cane Town, Victoria. Sa kay Ma'am Elsie Tupas, good PM man. Monitor sa may barangay Tampalon, Kabankalan. Si Sarah Reyes, good afternoon. Ma'am Virgie Olpinda, salamat sa pag-monitor dira sa Celine Holmes. Sa kay Ma'am Sir Pedrito Barrientos, mayong hapon, nag-monitor siya from Esthome 3. Sir Samdiente, mayong hapon, tamyaw ko lang sa San Pablo, Laguna. Uy, nanonood sila sa San Pablo, Laguna. Salamat. Darigili ako sa pihak. Si Ma'am April Rose Disenganyo. Sakto na pag-pronounce ko. Salamat, Gid, sa pag-monitor with a heart. Christopher Lincoln Spear. Kalawig ba? Sige, salamat, Gid, sa pag-monitor. Yes, Action JM. Ano na sa food? Sure. Nila magpatamyaw. Tawag gato sila na Action JM. Basi mapag-greet na sila, Ikatuig danay. Please. Hindi mapag-greet na sila. Basi naga-monitor. May naga-monitor. Hindi sila lang tanan. Pakatuan lang di sila.
sakto ka mo din nga tatlo. Tawagan nyo galing sagwa. Tawagan yung sagwa. Karon rin natapos ulit nila karon. Ganta lang sila 2 minutes. Para magpanamyaw. May greet ka mo? Wala, nahuya sila. Sino ang spokesperson yung tatlo sino? Dali. Greet na di. Sige, greet na. Kiss alam na nga daan. Sige na. Pakita ang beautiful face. Handsome gali. Sige. Dagit sa naglabay. Sige. Sino yung may greet gang? I-greet ko ang I-on da na, naka-on na. Sino galingalan mo? Mark Jan Gordaman. Isang pang Mark Jan Gordaman. Pwede ka. Sideline. Sideline. Sige, sino yung mag-greet gang? Gordamano family. Sino pag-gid? Ang duwa niya ho. Mga instructors naman sa school. TUP Visayas. Talisay, no? Talisay. Talisay. Sino itong mga instructor niyo? Anday Miss Imay, anday Sir Giovanni, Sir Plaza. Ang duwa niya ho. Hindi ka mo magkahuya. Kiss alang ni. Kami sang una. Wala man huya. Ha? Ilawaga lang na ilang ngalan nga duha. Ang upod ko subong si Tiffany Malalili. Ano na siya? Single. Single. Ang isa pa ya. Si Nang Micaela, si Bugan. Aragin siya si Micaela? Lain to siya ya. Gani kado. Lain tong ang hair niya, lain tong ito. Sige, salamat gid. Sige. Ka mga ang duwabi mo huyaon. Magdugay na din nila nga unay. Tiner din nila nga tatlo. Mambal siya, Miss, pwede pa-greet? Sige, salamat, Gid. Balik ka mo to. Char! Sige, Action Radio, Philippine Standard Time, 2:38. Ang tatlo to sa piyak, busy pa sila. Sige, buwas lang ka mo kay Tita Wilma. Sige, standby sa aton yung mga ka-action. Dari kita sa aton man nga horoscope of the day. Pero antes gali sa aton nga horoscope, nalipatan ko pa. Gamay na action, James, Yes, happy birthday sa aton mga ka-action nga naga-celebrate sa ilayang mga kaadlawan sa subong man nga adlaw, no? Si Sir Melily Oligo may ginpapatamiyaw diri siya kaina, naglapaw ng akon ginabasa. Okay, sige. Check naton kay Ari. No, patamyaw ko ni Sir Melily Oligo ang iyang boss nga si Lito Baba, no? Happy birthday dira sa imo Sir Lito Baba. God bless. And sa kay ipadala man ni Ma'am Elizabeth Gamala. Happy birthday ko nun sa iya nga first cousin nga si Ma'am Ninfa Malaka, no? Kag kay Sir Carlo Arsenio sang RTC branch 47, ang iya nga classmate nga si Julie Filoteo Asan, no? Sa ilatag sa tag sa iya ka mga kaadlawan subong nga adlaw. So sa liwat, happy birthday. Happy birthday to you. Hindi na ako magkanta kay basi mag-rain. Dili na kita sa aton iya nga horoscope. Subong man nga adlaw sang Lunes, Hulyo 18 tuig 2022, no? Unahon naton ang mga Cancer. Sa mga Cancer, natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Ang hindi bala pag-enchendehanay or pagsantuanay sa mga ideya, nagahatag ina sang kasubo. No, kay may iba niya nga mga tao nga luya gamiton or gamiton ikaw para sa kaugalingon nila nga interes. Ina ang dapat nimo halungan, Cancer. Ang impormasyon nga madugay na nimo ginahulat, subong nimo mabaton. Sa mga Cancer, lucky numbers 13, 17, 37, and 44. Orange is your lucky color. Para naman sa mga Leo,
Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Leo, pala para ang imo paghangop. Kag kun mahimo pa lang giveaway. Hatagi sila sang tawag na, hatagi sila sang ligwa. Kung may ara gid sang gusto nga mangibabaw, hatag sa iya ang lugar. Kay man sa sina nga paagi, ra nimo makuha ang ginatawag nga respeto. Ilabi na gid sa imo iya kung may manghud ka bala. Kay makit-an nila mangin kumbaga ikaw ang ila mangin balasihan. Sa ila man pag-atubang sa iban nga tawo. Sa mga Leo, lucky numbers 17, 19, 31, and 42. Ivory white is your lucky color. Para sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Virgo ang kapisan. Always yun na iyang alagyan. Para nga makuha nimo kung ano man ang imo yung mga plano, kung ano man ang imo mga handog. Kung nakita nimo na ikaw may pagtinguha, hinhimo nimo ang tanan nimo nga effort, hindi magpangduha-duha sa imo nga ikasara. Sa mga Virgo, lucky numbers 10, 17, 25, and 29. Canary yellow is your lucky color. Para naman sa mga Libra, na tawo Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Libra, labi na gid sa may nobyo or nobya dira. Nga mga Libra. Para ang imo iya paghangop sa imo nga karelasyon. Bisan daw kasakit man para sa imo ya. Kay subong, medyo hindi manami ang timpla sa imo iya pamatasan. Kung mahimo pa lang, gamay pagid niya pasensya. Kinahanglan gid ina. Sa mga Libra dira, lucky numbers 6, 18, 24, and 34. Mustard yellow is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Scorpio na tawo Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio mangin masadya ang imo yang adlaw sa patagsang paghigugma. Kung kung single ka no? Ariho may makilala ikaw nga isa iya ka manggaranon nga byudo o kon byuda. Sa mga Scorpio dira, lucky numbers 7, 12, 23, and 44. Royal blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Sa mga Sagittarius, maayo ang palatandaan sa ginatawag nga paghigugma. Pero hindi magpadala dira sa imo na batsyagan. Mga temptasyon nga ginatawag. Kabalo na si Sagittarius kung ano ang ginabuot silingon. Labi na gid sa mga magkarelasyon nga mga teenager pa lamang. Okay lang man na, diba? Ang teenager, may ara ka mo nobyo-nobyahanay, inyo nga gamiton as
makabulig motivation bala sa imo. Bala ingid man kung may ara naga-motivate sa imo, inspirasyon nimo sa kada adlaw. Hindi lang lakutan sang kun ano-ano dira. Okay, sa mga Sagittarius, lucky numbers 15, 25, 35, and 45. Cherry red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:46 na kita. Amuyado ang first part sang aton nga horoscope. Sa akon nga pagpanumbalik, aton pa nga mga nabilin ng mga horoscope. Good PM action an yagutam yaw sa anak ko nga si Rovic Jan de la Luna. Happy 21st birthday. 21st birthday. Subong adlaw man ho. Sige, happy birthday. Sa kay Ma'am Roslyn Buenaventura, mayong hapon man. Always siya naga-monitor from Takuling. Si Tinoso Rian, mayong hapon, watching live from Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Thanks and God bless us all. Salamat! Salamat gid sa pang-monitor. Si Jenny Tuario, good PM. Please greet Chen Tuario celebrating her 18th birthday today from Dayday and Mami Jean. Sige, salamat gid Jenny Tuario sa pag-monitor. Sa akong nga classmate ho, Anilin Palabrica Robles, tamiyaw niya na ko ng mga office mate niya sa Malta. Salamat gid. Thank you sa inyo dara nga pag-monitor always. Okay? Sige, sa mga ka-action naton nga wala ko na tamiyaw kaina, pasensya gid kay nag-delay. No, ang inyo nga sulod for the greeting sa mga birthday celebrants balahaw. No, pero anyway, salamat gid No, napangbasa ko na tanan. Wala na ko kulang. Sige, sa ating mga ka-action, thank you so much, Gid. Last part na naton. So, standby kita for additional naton nga mga horoscope. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging... Okay, pabalik diri sa ating programa. This is my life. Last portion naton. Ari nang tatlo ka mga busy man. No, ka mga beautiful and handsome. Beautiful kay duha. Lason isa lang ang handsome. Sige. Tamyaw na. Sige na. Hindi na ka magtudloan ay. Ako na lang ka matamyaw sa inyo. Ano mo yung hapon sa inyo tanan? Ako gali si Jessie Ayungon. May isa pa gid ka namin man ng tingog. Taga din ka man ga eskwela. Eskwela ako gali sa West Negros University sa STI. Na, isa ni sa amon man nga mga OJT. Yes. Ikaw yagang anong ngalan? Mayang hapon sa tanan, ako gali si Claudian. Panubo-nubo ilang imong kalukaluoy man sa imong effort ikaw. Ano sir? Ang ikaapat, sige. Try naton. Mayong hapon sa tanan, ako gali si Claudian Rabanes, nga gaskwila man sa STI West Negros University. Sino yung mo tamyawon? Tamyaw ko landa ang akon nga mama Paning, ang akon nga Papa Rufo. Sa diin sila taga diin? Taga Barangay Felisa, Purok Tutong 4. Ikaw yung taga diin kagang? Ginatamyaw ko dagali ang tanan ng mga taga Binubuan sa city sang Bago City nga permigid nagapamati sa Action Radio. Sa mga tupad balay namon da shout out gali di ba? Ang balas na ari na ko di. Ari na ko di. Artista nila. Ikaw dali na pong kuno tabi mo makalampas ka. Matian ka to ni Papa, mama si Papa. Das tata. Sige na yata. Ay, may hapon sa tanan, ginatamyaw ko lang gali ang taga Felisa. Luwag ay mama mo, kay Papa mo. Ginatamyaw ko lang gali sila ni Mama, kag ni Papa. Si Marley, kag si Aurelio. Ay, nahuya si Tata. Ang ni sa best, manghod sa nga akong best friend. No? Gusto niya man ko sulod sa communication nga ginatawag. Ako yun dan iya follower. Sure lang. Follower ko sa gali. Balis ka da ako nahampal. Anyway, thank you so much gid no sa aton mga OJT. See you next time. Bye-bye. Sige, dili na kita sa mga nabili naton yung mga horoscope. Sa iluan naton ang mga Capricorn. Sa mga Capricorn, natawo, Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Capricorn, magpakatawhay. Amo nang ipahibabaw sa imuya kaisipan. Bangod, sa kadamuon sang imo nga ulo brahon, may tendency nga init ang imo nga ulo. Kay kado ka syempre, kung damo ko sang ginapaminsar nga, ay, may ubrahon pa ko di, ay, may talapuson pa ko to. Diba, gasala, kaga-crapping ikaw. May tendency maglingin imo ulo, labi na gid, or init ang imo ulo, labi na gid kon, may halay pa dira ang magsamok sa imo nga obra. So, sige, kalma lang, kalma. Sa mga Capricorn, lucky numbers 13, 15, 31, and 37. Aquamarine is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, natawo Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, sunda kung ano dira ang imo nga ginabatsyag subong, di ba? Kay for sure hindi gid ikaw makasala. Aquarius, hindi gina malikawan. May mga sikreto kita kun kaisa.
inabalang mabulgar. So, mas maayo kung ano man ang sekreto nimo. Kung mahibaluan man na sang iban, magpakatawhay lang. Ha? Sige sa mga Aquarius, lucky numbers sa 10, 15, 17, and 42. Beige is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, may makilala ikaw. Pag-uni mo nga makilala. Kag sa mga Pisces, dira gali, nga may plano iya nga magtukod sang negosyo, mapalad ikaw. Mapalad ikaw tungod nga may tendency or dako ang posibilidad nga magtibong ina nga negosyo. Di lang sang pagpangamuyo kag always stay humble. Sa mga Pisces dira, lucky numbers 10, 18, 28, and 45. Orange is your lucky color. Para naman sa mga Aries na tao Marso 21 tubtub Abril 19. Aries, hindi manami ang magbiyahe sa subong sa tabok dagat. Kung pwede pa lang, ipaiway lang anay. Sabi pa subong do ang tiyempo, hindi mapaktan. Kung pwede pa lang, another time na lang. Hindi man ina sa lakuan gid. Or ina balang may kinahanglanon kag ginya importante nga kinahanglan mo gid magtabok dagat. Sa mga Aries dira, lucky numbers 11, 8, 22, and 40. Brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, na tao Abril 20 tubto Mayo 20. Taurus, pamati isang maayo ang mga advices dira sa imo. Ilabi na gid kun nagaplano ikaw sang isa ka negosyo. Hindi magpadali-dali sang imo mga desisyon. Ay kun ka isa dra ang mabulilyaso ka bala. Binagid kun wala ka nagpamati. Importante may mga opinion man sang mga may ideya na sa ginatawag yang negosyo. So, sige sa mga Taurus. Lucky numbers 5, 16, 30, and 33. Blue is your lucky color. Kag para sa mga Gemini, na tao Mayo 21 tutob Hunyo 21. Gemini, nagausoy ka sa karon padulong. Padulong sa maayo na nga resulta sang imo iya mga handog. Gemini, tingwaan nga maghihon na gilayon. Antes pa man, manginulihi ang tanan. Sa mga Gemini, lucky numbers 13, 26, 36, and 38. Lavender is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:59 na kita. Amo yadto ang aton iyang horoscope sa subong nga hapon. Sa subong man nga adlaw sang Lunes, Hulyo 18, tuig 2022. Antes sa aton nga Bible verse, diri kita anay sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us.
O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pag-upod man sa lunas nga edisyon sa programa This is My Life. Apang antes ang tanan diri kita anay sa aton Bible verse of the day gikan sa Romans chapter 1 verse 16. I am not ashamed of the gospel because it is the power of God for the salvation of everyone who believes. Sa ngalan sang regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ninyo alagad, ini si Inday Ann Defensor Lisay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!